Mga balay sa coastal area sa San Joaquin, Iloilo nagkalaguba bangod sang mabaskog nga balod. Pila naman ka motorista padulong sa Antique ang na-stranded bangod sang landslide kag pagbalabag sa mga kahoy sa dalan. Si Zen Kilantang nakatutok. Dalagko ang mga balod ang nagrusdak sa mga pamalay sa coastal area sa Banwasang San Joaquin, Iloilo. Diri sa barangay Balabago, halos nahapay ang pulian sa mga residente matapos nga nag-awas ang tubig dagat alas 5 kainas ang kaagahon. Suno kay Manang Catherine, madamo na nga mga super typhoon ang nag-agi sa ila, apang ini ang labing una nga naguba ang ila balay. Ara ma'am mo atop na lang pero hulwa na ma'am ginalbab sang tubig. Kay dalagko ang balod. Ang kapulisan nagbulig sa pumuluyo sa pagpanghakot sang ila gamit. Iban, wala man nagbinila, hindi malabot, ma'am, kay layo pa ng dagat, diri mo. Wala silang expect nga amukad baskog sang tubig dagat nga masaka diri sa dangas kasada gid. 22 ka coastal barangay sa San Joaquin kag Lunsay apektado, samtang duha ka alagyan pakadto sa Antique ang temporaryo nga ginsaraduhan. Pila ka mga motorista nga padulong sa probinsya sang Antique ang na-stranded diri sa San Joaquin, Iloilo matapos nga nagkalatumba ang puno sang kahoy sa dalan. Man, may landslide pa to gani si Babaw. Mas malala to sa ibabaw ang sitwasyon. That's why diri ka nagagi? Galing? Man, parehas manggali. Wala naman sang may na-record nga napilasan sa landslide sa bukid. Gilawin nga nagpatigayon sang clearing operation agud makalabay ang mga salakyan. Nangindako nga pagpanghangkat sa MDRRMO ang pagresponder, ilabi na apektado ang komunikasyon sa subong padayon ng pag-validate sa mga naapektuhan nga mga residente. Nagakandak sang validation sa mga balay nga nagkaladula. So as of now, sa figures wala pa kami nakabalidate gid kay budlay gid magvalidate kay na tungod sa sitwasyon nga hindi gid pwede nga makahalin anay kami sa opsen. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.